Bombo Business News. Mas mataas ang kabugusan nga rice tax ang Pilipinas sa subong nga Marso 2026 nga nakalabot na sa 1.88 million metric tons nga bugas. Kung ikumpara ini sa 1.61 metric tons ang nagligad nga Marso 2025. Apang suno man sa Philippine Statistics Authority o kon PSA, mas manubo ini sa gihapon kung impaanggid sa stocks sang Pebrero 2026 kung sa diin yara sa 2.11 metric tons ang natipon nga bugas. Sang nagligad nga bulan yara sa 21.5% ang natipon sang National Food Authority, 48.4% sa mga local farmers, samtang 30.1% halin sa commercial sector. Madumduman nga amat-amat na nga mabasyagan ang nagataas nga demand kag presyo sang bugas sa mga merkado, samtang nagapadayon ang pagsaka sang presyo sang gatong sa Pilipinas. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ang ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines o KONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon ay sang hapon. Para sa aton nga reference rate, 60 pesos and 16 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 74 centavos naman ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar, 47 pesos and 19 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar, 16 pesos and 17 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 70 pesos and 13 centavos ang baylo naman sang isa ka euro.